May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ano ka panguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian naman kami sa FM station nga 91.1 FMR. Kagyanin ng top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Silay City Mayor Judith Gallego sila nga hindi kinahanglan magdeklarar sa cholera outbreak sa bilog na Silay City. Carnapper, arestado matapos mag-agaw sang aberyado nga sa lakyan. Bago kag Sagay City, nadala sa top 100 green destinations for sustainable tourism. Nakailota PNP, nagapanidugan nga wala sa may natabo nga abduction sa syudad. Kag sa good vibes, baligyaan sang show may sa likod sa Bacolod City Government Center, permi lang sold out. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, syudad sang Bago kag Sagay ang nalakip sa World's Green Destination Top 100 Stories list. Ini ang gin-announce sa Green Destinations and Future of Tourism Summit sa Athens, Greece, Miyerkules sang gabi. Ang Conservation and Responsible Tourism Stories sa Sagay City ang nagtutok sa pagpangapin sa baybayon nga nagalakip sang Suyak Island kagang iban pagig nga mga island communities kagang mangrove green belt nga nagabulig sa syudad gikan sa peligro nga madalas sa mabaskog nga mga bagyo. Ang revival sang watershed sang Bago naman ang nalakip sa Green Destination Top 100 Stories. Ang among nga proyekto sang Bago ang nagpakita sang tikang angot sa responsible tourism nga ginpatuman sang syudad kasubong man ang distinctive appeal. Sa kada tuig ang Green Destinations Top 100 Stories competition ang nagatipon sang sustainable tourism stories kag good practices gikan sa mga destinations sa bilog nga kalibutan sa tinutuyo nga ini ang mapaambit man sa iban kag magserbe nga ehemplo kag inspirasyon sa mga tourism professionals kag mga travelers. Pagi sa ilang mga istorya, ginakilala ang mga solusyon nga napatuman sa mga destination management organization bilang sabat sa mga pagpanghangkat angot sa sustainable development. May 250 ka mga delegates gikan sa 43 ka mga pungsod ang amo nga kahiwatan. Ang Green Destinations isa ka Netherlands-based organization nga naga-assess, nagapatuman sa capacity building kasubong man sa certification sa mga destination kag mga negosyo nga nagaduso sang sustainable tourism. Sa number 9, pagpatukod sa bago nga City Hall sa Silay Madayon. Pero sunod sa bago nga mayor nga si Mayor Judith Gallego, imbis nga 1 billion pesos ang mga proyekto, iainigin buhinan sang katunga. Mangin 500 million pesos na lang sunod sa alkalde ang budget para sa bago nga City Hall sa amuman sa gihapon nga location nga napilian sa nagligad administrasyon sa Barangay Rizal. Ginpagamayan niya ang budget para sa iban pagig mga pondo nga magakadto sa pag-rehabilitate sa merkado sa Silay, pagpatukod sa City College kag pagpatukod sa sports complex. Sunod sa alkalde, naaprubahan naman sa Sanggunian Panlungsod sa syudad ang among mga proyekto kag ginahulat na lang sa nila ang approval sang bangko para sa loan nga naglabotan sa 1.4 billion pesos. Panubuan ko kay siling damo pa man sa mga proyekto nga katuan bala like market. Ang market na mo, ti mo na subong nga mo nga iba ano dira na mabago na mo market 1 and 2. Nga mo na City College, mabutang mo kami City College. Ano butang ka mo City College no. Dira man mismo sa tag-iya man sa duta nga nagdunar bala sa City Hall na mo ti dira nga mo City College. No, ang isa naman ang sport complex. Sa number 8, plastado na ang protocol sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga airport kag seaport para sa Mascara Festival. Provincial Health Office naman nag-aabiso sa publiko nga sa tanan nga tion dapat gid maggamit sang face mask. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, mataas man ang confidence level labi na sa Bacolod bangod masobra gani sa 100% sa target ang nabakunahan sini pero mas maayo gid nga maggamit sang face mask bisan pa yara sa open spaces. Pathag ni Tumimbang, hindi makasiguro sa mahimo matabo nga infection labi na kun asymptomatic. Dugang pa niya, dapat dumdumon sang tanan nga hindi lamang mga taga Bacolod ang magapakigbahin sa
selebrasyon. Ginapaabot ang pagtambong sa mga bisita gikan sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Hindi pagkalipatan sa gihapon ang minimum health protocol sunod sa iya. Sa Biyernes, patigayuno na ang salubong kag countdown para sa Mascara Festival. Just the same, we still advocate na they should not refrain from wearing mask, particularly during this time. May harap pa man ta COVID mo. It might be an asymptomatic symptomatic COVID, but not severe. But kung vaccinated ka, you can experience ang symptoms, but to a lesser symptoms of just plain and simple flu. But there's no way and means nga dapat hindi ka gid mas. Remember, hindi lang malabak ko, Road City, ang gusto makanto dire. So would you advise? Sa number 7, illegal nga droga kag high-powered firearms na recover sa buy-bust operation sa Dumaguete City. Arestado ang duha ka mga persona matapos makuhaan sa illegal nga droga kag high-powered firearms sa one-time big-time buy-bust operation kahapon sa barangay Piapi sa Dumaguete City. Ang mga gindako pa mosanday Sigfred Libby kag Ronald Marino galunsay mga street-level individuals. Nagabugat sang 27 grams ang suspected shabu nga nakuha sa ilang nga nagabalor naman sa malapit sa 200,000 pesos. Magluwa sa illegal nga droga, nakuha man sa ilang isa ka KG-9 submachine gun kag 18 ka mga balas ng 9mm pistol. Detain karon sa Dumaguete PNP ang mga suspect. Sa number 6, karnaper arestado matapos kuhaon ang nag-overheat nga salakyan. Ginkasuhan na kahapon sang karnapi ang isa ka lalaki matapos nga iya ginkuha sang Domingo sa Dalan Araneta sa Barangay Tangub ang salakyan nga nag-overheat. Sunod kay Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8 sa Bacolod, makuha lang kuntani ang tag-iya sa salakyan sang tubig bangod nag-overheat ang iya salakyan. Sa gulpi lang magsulod ang suspect kag gindrive ang iya salakyan. Yara pang misis ang driver sa passenger seat sunod kay Puerto kag naglumpat na lang ini sa bintana sang ginkuha na sang suspect ang ila salakyan. Gilayon man nag-alerto ang kapulisan sa mga kaiping nga police station ganit tigayon nga nadakpan ang suspect sa circumferential road sa Barangay Alihis. Gindalaman sa ospital ang suspect matapos ini mag-agom sa mga samad matapos nga ginpulihan kastigo. Sa number 5, ginaligar nga kaso sa abduction sunod sa Carlota PNP hindi matuod. Wala sa abduction nga natabo sa syudad sa Carlota, inyagi pahayag ni Carlota PNP Chief Lieutenant Colonel Luel Garinganao matapos ginaligar nga isa ka lalaki ang ginabdak sang Domingo sa Dalan Burgos sa Barangay Poblacion 2. Sunod kay Garinganao, ginaligar sang utod sang ginasiling nga ginabdak na si Rodel Decor nga ginpasakay ini sa isa ka puti nga Innova kag wala na makitaan pa. Apang sa pag-imbestigar sa pulis, yara lang si Nicor sa iya ginobrahan kag voluntaryo ini nga nagupod sa salakyan agud bayaran ang iya siniutang sa iya nga contractor. Nag-execute na sa affidavit si Nicor sulod sa mga pulis agud ipahayag nga wala sang may natabo nga abduction. Sa number 4, Mayor Albi Benitez ang nakigsapol sa tagdumalahan sang Basiwa agud tumasabat ang reklamo sa mga konsumidor angot sa water supply sang syudad. Reklamo sa mga konsumidor angot sa kolor iced tea kag kape nga tubig kag hindi tayuyon nga water supply ang pila lang sa mga napadangat sa Citizen Water Watch nga ginpalabot ni Mayor Albi Benitez sa pamunuan sang Basiwa sa ilang pagsinapol sang Martes. Sa Facebook page sang alkalde, iya ginsiling nga ginpahayag man sa mga opisyales sang Basiwa sa pagpanguna ni General Manager Mona Dia Hardin
Ang mga suhestyon agud masolusyonan ang problema sa tubig. Nagpasalig ang basiwa nga sa madason nga tuig matinguhaan nga mapasiguro nga may nagakaigo na nga water supply sa syudad pinaagi man sa mga ginadihon karon nga proyekto kag kontrata upod sa Prime Water. Buwas liwat nga magasapol sila upod sa alkalde para maduso ang mga concrete solution sa problema sa tubig. Sa number 3, tatlo ka mga water sources malapit sa ginestaran sa 37 anyos ka babae nga damlag pa nagka-kolera, nagnegatibo sa coliform. Wala sa coliform bacteria sa mga gintest nga water sample gikan sa tatlo ka mga deep well nga malapit sa ginestaran sa 37 anyos ka babae nga nag-ayo na sa kolera sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Ganitugtog karon hindi papato ni Dr. Grace Tan, pamuno sa Environmental Sanitation Division sa City Health Office kung ano ang kabangdanan nga nagka-kolera ang pasyente. Kasunod sa inspeksyon, gin-chlorinate na sang barangay ang mga water sources. Agud na pa siguro nga mapaiway ang bacterial disease, gin-recommend sa Environmental Sanitation Division sa City Health Office ang temporaryo nga pagpauntat sa pagbaligya tubig sang 61 ka mga water refilling station nga wala sang mga Ka-isolated bala. Kag all the food taken in, wala man nato na pa-undergo sa testing. Number one, kay that was a long time ago. Kag kada varied na sa iya nga pang count. Pero nevertheless, hindi pa naguro malikayan nga it's a food and waterborne disease. So dapat it should be a reminder for everyone na dapat we have to ensure ang food preparation, ang storage dapat safeguard tagid na hindi siya makontaminate.
Sa number 2, hindi kinahanglan mag-panic. Ini ang ginklaro sa Provincial Health Office kasunod sa 5 ka kaso sa kolera nga na-record sa probinsya. 3 ka kaso sa kolera ang ginreport sa Silay City, isa sa Victoria City kag isa sa Banwas ang Ibi, Magalona. Suno kaya Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumibang, sara nga mabulong ang kolera nga isa ka acute intestinal infection nga ginatugas ang pagkaon ukon pag-inom sa tubig nga na-contaminate sa bacteria. Ginrecommend sa PHO ang pagdeklara sang outbreak sa mga barangay nga may kaso sang kolera. Sa karon ang barangay ginhalaran pa lamang sa Silay ang nakadeklara sang outbreak. Pathag di Tumimbang ang tinutuyo sang pagdeklara sang outbreak ang mga mapahibalo gilayon ang mga pumuluyo kag sila ang makapatuman sa mga nagakaigo nga tikang para malikawan ang amo nga infeksyon. Pwede makadeklara sang cholera outbreak sa lugar nga naka-record sang isa ka cholera case makaligad ang 4 ka tuig nga wala ini sa may na-record nga cholera case suno kay Tumimbang. Isa man sa pagpanghangkat sa probinsya ang kakulang sang access sa matinlo nga tubig. Sa karon isa pagid sa ginaduso nga kampanya suno kay Tumimbang amo ang zero open defecation. Samtang ginahulat sa PHO ang water sample gikan sa mga lugar nga may cholera case kag ipadala ini buwas sa Research Institute for Tropical Medicine para mapatod ang ginhalinan sang amo nga mga kaso. Well, ang declaration of an epidemic of an outbreak is more so of an education campaign man. And at least pabalaw sa pamuluyo nga you have to be extra careful rather than hide it. Kaya kung early ka pa magsiling nga, uy, may harat ang case of cholera. So at least people think na, uy, ang ginainom ta siguro kayuhon ta. There's no room for panic this time sa Negros Occidental. Why kita hindi niya COVID? These are treatable diseases, diarrheal, bacterial diseases. Mag-treat niya by antibiotic. But I'm not saying that once ang lupot ka, you take away antibiotics. No, you have to consult your physician. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Silay City Mayor Judith Gallego nagsiling nga hindi kinahanglan nga paidalom sa cholera outbreak ang bilog nga syudad sang Silay. Inibisan pa nga mayara na sang 3 ka mga na-record nga kaso sa cholera sa amo nga syudad. Yaring report. Mga tubang sa tao nga posible may masakit. Usan ang malagpas ng sa mutual dayon. Magtulog sa amo o nga Pagkabati sang 72 anyos nga si Minda Talavera nga may nagarikorida sa dalan, nagwa siya para magpamati. Pensar niya una, may bago na naman nga announcement angon sa COVID-19. Wala siya makahibalo kung ano ang balatian ng kolera pero pinaagi sa rekorida, nahangpa niya ang mensahe sa City Health Office ng Silay nga kinahanglan nga mangin matinlo sa pagpanggawi sa sulod sang balay. So muna naman na ilang ginapabalo na libot. Pabalo, matagal sila yung mga ang imo pala nga surod balay nga Tinlo dapat. matinlo dapat ang imong gawion sa imong pagkaon. Oo, tubig. Tubig ya. Oo. Iway kani ko sa Bombay sa pakal kan tubig ya. Si Minda, residente sa Purukubay sa Ginhalaran. Sa ila barangay, may 2 na ka mga kaso sa kolera kag isa sa lantad. Sa Purukyuhum, may 88 anyos nga napatay. Positibo sa kolera ang senior citizen. Sunod sa iya apo, gin-LBM ang iyang lola kag naglala kag gindala sa ospital, tubtob nga napatay. Tabo sa kay Lula, ano yung batsag niya? Lupot lang ko sa. Sugod ang lupot, dasol. Amo lang na. Lupot lang siya. Sa ospital. So paano kinihimo ninyo para Nang sa mineral kami ga ano. taran-taran naging kapanggawi tara na? Gani kutob sa tanan nga panggawi, purified water na ang ilang nga ginagamit. Ang water sample gikan sa ilang nga gripo ang ipadala sa Provincial Health Office sa Research Institute for Tropical Medicine o kun RITM. Sunod sa kay punong barangay July Upaw sang Ginhalaran, may 11 ka mga water refilling station sa ila barangay kag tanan ini ipang-inspeksyonon kag kuwaan sang water samples. Nag-meeting ang gidalinan sa bakterya is ang tubig. Oo. Kaya gusto nila nga Water refilling station. water station. Kaya gusto nila libuton tanan nga refilling water station kundi nagalin ang tubig nga ginakuha sa ginainom. Oo.
Ginmando man ni Mayor Judith Gallego nga dapat ginakuhaan sa water samples ang tanan nga mga water refilling station sa syudad sa kada bulan para mapalaboratory testing. Suno pa sa alkalde, sa barangay Ginhalaran lang gideklarar ang cholera outbreak kag hindi na kinahanglan sa bilog nga syudad. Is there a need nga magdeklarar sang outbreak sa bilog na silay? For now? Tanaw ko na hindi man, no, why man, kay isa man ang kaso dito, no, kag kinakani subject pa na sa gid, no, sa dito ko na nung results ng tubig lang ang ipadala sa Manila. Kaya hindi makita kabalo, no, kasi hindi lang sa tubig, kundi sa pagkaon. No, nagali ni natin, nag-advise ko subong sa sila noon nga dapat maging matino ang paggawi. Matinlo nga paggawi ang panawagan sa alkalde kay masami sa mahigko nga ilimnon nga tubig kag bahigko nga pagkaon nagahalin ang kolera. Sa Good Vibes, food cart business, isa lamang ka oras nga nagatiner sa Bacolod City Government Center, bangod sold out gilayon ang ilang nga produkto nga siomay. Gikan sa kalsada, karon mayara na sila sang kaugalingon nga baligyaan. May report si Nico Delfin. Masako ng mga pagpanganda karon sa palibot sa Bacolod City Government Center para sa Mascara Festival. Gani nagsugod na inulpot ang mga kiosko kag dugang nga mga food cart. Diri man sa likod sa Government Center nahamtang ang food cart sang mag-abyan nga John Chu kag Ariel Ablagon nga masami ginadagsa sa mga bumalakal. Ang ila produkto nga siomay, pila lang sa mga dim sum products nga ginabalik-balikan sang mga customer. Namit sa, unlike sa siomay nga usually talang matilawan sa kilid, kilidalan. Ang sulod ya humok, namit, may sabor gid nga lain. Magkaupod anay sa barko si John kag Ariel bilang mga marine engineer. Si John naguntat na sa pagsakay agud matutukan ang pagnegosyo. Istorya niya nga sa iya pagbiyahe abroad, masami siya nga nagakaon sa mga dim sum house, ilabi na sa Hong Kong. Didto kag natunan niyang pagluto sang siomay nga iya ginpatilaw sa mga suki nga bumalakal. Mostly during after the work, kami sir, nagakadto kami sa mga dim sum shops. And then doon nasuki na naman. And then kapani, lagi istorya, and then eventually tundaan mo man, take training or something. But more, invest ko sa balay sa trial and error. Ang 800 tubtob isa kalibo nga siomay nga ila maluto, sobra lang isa ka oras, ubos na. 35 pesos na naman which is very affordable. Kung gusto mo dyan sa restaurant style na siomay, replicated na Hong Kong quality, we have premium siomay, but 95 pesos na nasi for pieces. Ang prices sa ranges from 35 to 90. Ang 90 to 130, amo lang ginaamon niya pinakamahal niya product. Kasi sa mga hotel, mga pila na niyo? Oh sir, kung makaka sa hotel, sang siomay, subong Team Ho 1 is 180. Kahapon lang, mali payo na ginbuksan sa Magabian ang natukod nila nga kalanan sa East Walk nga malapit lang sa BCGC. Halin sa food cart, plano nila nga mapalambo pang negosyo halin sa Bacolod hasta na sa Iloilo. God willing ma-expand kami siguro kahit may mga friends ka customers man nga sa Iloilo, sa Manila. Gusto man to bala nila ipadalo na nga mo produkto. Hopefully, siguro by next year kaya na namin. Why sang mega serve si mo din 50 pesos, 35 pesos nga restaurant quality nga siomay. Upod sa pila pa ka mga negosyante, ginapaabot man karon ng Dayjan kag Ariel nga makabawi sa negosyo sa piyakman sang epekto sang pandemic. Ilabi na sa pagbukas man sang Mascara Food Fest sa BCGC sa Oktubre. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Barb ka namin, kami mga amon nga story sa success sa mga business from food cart to aktual na nga kalanaan. May ako yun na may ay ko sa siomay ha. Pero wala ko na dabla to, ganibot ko na da, makutong ko na lang gid sa Nabasahan mo na detalye. kita mo sa nag-post Barb nga nga siomay pero may sold out na sa gusto ko matilawan. Kago ba itong mga balita sa Negros subunga adlaw? Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.